Ginpasalig sang Ateneo de Zamboanga University nga magakooperar ini sa mga otoridad sa padayon nga investigasyon sa makatulublag nga hitabo sa ila junior high school campus kung sa diin duha ang patay, lakip na mismo ang shooter. Suno kay University President Father Arnold Andal, hindi nila pag-unahan ukon pagpangunahan ang investigasyon sang mga otoridad. Ini ang rason suno sa iya nga hindi anay masabat ang pila ka importante nga mga palapamangkutanon subong hinyo sini sa publiko nga maghulat lang samtang nga gina-establishar pa sang law enforcement ang kamatuoran sa likod sa nga mga insidente. Ginpahayag man sang universidad nga nagapakigangot sila sa mga pamilya sang apektado nga mga kabataan, magahatag man sila sang bulig kaangay sang pastoral kag psychological support. The university is fully cooperating with law enforcement and the proper authorities as they continue their investigation. We know that there are many questions that all of us understandably want answered. We ask for your patience. We ask for your patience as the facts are carefully established. At this time, we do not want to preempt the results of the investigation. We must allow verified facts to guide us and avoid speculation that may cause further pain to the families and to our community. In the meantime, our priority remains the well-being of our students, of our personnel, of our families. We will continue to provide pastoral, psychological, and other necessary support in the days ahead. We ask everyone to remain compassionate, prayerful, and responsible in sharing information. May God grant comfort to those who mourn, healing to those who are hurting, and peace to our entire community. Si Father Arnold Andal ang president sang University of Ateneo de Zamboanga.